of men. Keep me seeking, keep me seeking till the break of day. Give me love in my heart. Keep me serving, serving, serving. Give me love in my heart, I pray. Give me love in my heart. Keep me serving, serving, serving. Keep me serving till the break of day. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the soul of people, echo in moments they create, as the People Station Radio 94.3 FM continues to entertain and teach and excites in your home, in your car, in your hand. We are the People Station 94.3 FM, People's Radio Kaliling. Rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Good morning, mga bata. Good morning, mga kids. Also, good morning to all viewers in a Facebook Live and to those who listen in their respective transistor radios. Maayong adlaw sa amon mga tigpalamati, ilabi na gid sa pinilangga namon nga mga kabataan nga nagapamati sa sini nga adlaw. Kami ang inyong mga abyan sa kahanginan. Ako si Ate Kaisi. Ako si Ate Charity. Ako naman si Ate Nicole. Kag ako naman si Ate Kasi. Broadcasting live at Purok 1, si Chokalaugaw, Barangay Kaliling. Kag-ari naman kita subong sa Bible Storytelling Program. Ini nga programa gihimo para sa aton pinalangga nga mga bata
nga ginapangunahan sang Kaliling Baptist Church Youth Arise. Kids, bago kita magkadto sa pangamuyo, makanta kita anay sang duwa ka ambahanon nga the BIBLE. So, mga ate, makakanta to danay sang kanta nga the BIBLE. So, relate ka mo sini or familiar ka mo sa sini nga kanta, mga ate? Oo. Sige, so go lang ta. The BIBLE, ready, sing. The BIBLE, yes, that's the book for me. I stand alone on the word of God, the BIBLE. The BIBLE, yes, that's the book for me. I stand alone in the word of God, the BIBLE. So mga ate, kanami sa message ang kanta, no? So sa subong, mga kanta taliwat sa isa ka ang bahanon. At Charity, ano nga kanta ang kanta ng subong? I've got joy. So mga kids, familiar ka mo sa I've got joy? Kamo mga ate? Oo, oh, syempre kay isang mga gagmay pata mo ginampriming ginakanta ta mo. Very good. So mga kanta kita, I've got joy. So, suguran ta. I've got joy, ready? Sing. I've got joy down in my heart, deep, deep down in my heart. J-O-Y down in my heart, deep, deep down in my heart. Yay, kanami, gisang aton kanta, I've got joy. Good morning, Ate Charity. Good morning, Ate Cassie. So, good morning mga ate. Kamusta ka mo sa mga adlaw? Kag sa mga kids, good morning. Good morning. Good morning man, Ate Nicole. Kamusta imo adlaw subong? Kay ako na adlaw subong, okay lang man. So, ako na adlaw subong, namigid ka tama. Kay subong, chance ta naman nga mag-share sa story sa mga bata. Ka-good morning man sa aton mga kabataan nga nagapamati kaginabantay gid ang ini nga programa. So kids, andis kita magasugod sang aton nga story, pangabayon ta anay si Ate Kaisi para magpray. Mga bata, ipiyong ang mata, iduko ang ulo kag mga muyo kita. Most gracious and loving Heavenly Father, Lord God in heaven, we praise and thank you for giving us His wonderful day. Thank you for waking us up this morning. Also, thank you for another opportunity nga maka-share sang story sini nga adlaw. Pamaagi sang ini nga programa, guide us and give us strength sa sini nga aga. Open our hearts and mind as we meditate the story. Salamat gid sa tanan nga gapamati sa ilang mga panimalay. Kabay pa God nga i-bless mo pa gid kami kag kabay pa Lord nga may matun-an sila sa amon nga story subong. Thank you for everything Lord God. We bring back all the glory to you in Christ's most precious name. Amen. Amen. So antes kita magasugod magapanamyaw ta danay sa mga bata mauna ta sa katungawan. Sa kay Chris, kay Ate Atel, kag kay Ate Nika, good morning, kag daning gapamati kamo subong. Sa amon dampe kay Baby Zach, good morning, kay Ate Caitlin, kag kay Ate Ronalyn, kag Ate Rialyn, good morning sa inyo.
sa Hamaybay family sa Bangga Patol, kag Pababaw, good morning. Kag kay Chin Chin, good morning Chin. Kag kay Fred John, kay Doy Doy, good morning sa imo. Kag sa mga friends da ni Fred John, good morning. Kag kay Gia, kag kay Jaja, kag kay Ate Shane, good morning sa inyo. So, makakanta naman kita sa Taytay, sa ila ni Pidreng, kag ni Kuya Terdy. Good morning sa inyo mga langga. Sa dira sa kapit, sa kay Raven, kag kay Vincent. Kay Vincent. So, good morning. Tani na kapamahaw na kamo. Sa taga Mercado, sila ni Jetro, kag ni Joshua, kag ang duwa da kabata, nga cute nga si... Si Stephanie, kagang iya nga manghod. So good morning gid sa inyo. Dere sa atubang langgit sa station sa ilan ni Fiona kag ni Bukay kag ni James. Good morning mga langga kag sa kay Bilog. Bilog pamati sa aton nga story sa bong nugay pasaway kay manang mo Mikey. Kag sa kay kag sa mga bata dira sa Takiso family, good morning kag sa kay Jung-jung, nga ara sa bayo, nga bata ni Tita Melody. Good morning, langga. Makadto naman kita sa aton nga viewers sa FB Live, sa kay Lin-Lin. So, good morning sa kay Joseph Tayhon. Halapa Malakapay. Thank you for watching and good morning. Good morning. Kag kay Angel Ferrer, thank you sa paglantaw sa FB Live. Good morning. Kag kay Tongtong, good morning. Kay Jasper Prava, good morning. Good morning, Pastor. So, si Pastor Jasper Prava, nagamba siya nga. Pastor Johnny Dayuno, good morning. Morning. Kag kay Donel Sir Largo, good morning. Kag kay Newsan Balmera Lisas, good morning sa inyo. Kag kay nag-comment siya nga, morning, God bless sa inyo, program, pastor, padayon mga young people. Thank you. Good morning man kay Sia Bigor Fajardo nga nag-comment. Good morning sa inyo tanan. Galantaw gid kami bisan ari kami sa hospital. So, thank you. Good morning sa inyo. God bless. Kay Livy Villar, kay Maynin, kay Jeffrey Liferal Casires. Kagay Kokoy Narciso, happy listening to Mr. and Mrs. Natalie Narciso and family dra sa Mabinay. Good morning sa inyo. Good morning man kay Juvi Itona. Good morning kay Edna Bakauko Sermonia. Habal niya, good morning pastor kag together sa mga ladies watching here in Payawan. Kanduni with the young people. God bless us all. God bless. God bless. Good morning man kay Daolong Makiling. Good morning. Sa kay Andy Nakoha. Good morning sa apat nga pretty lady. God bless all of you watching from Middle Eastern region. So, good morning ma'am. Thank you guys sa paglantaw and God bless. Sa kay Ronaline Tabon. Nag-comment siya nga, hello po sa lahat. Kamusta mga young people? So, okay. Okay lang. Kay Jonah Ituna, nag-comment siya, watching from Hong Kong. God bless to all of you. So, thank you, ma'am. God bless. Sa kay, nag-comment si Ronaldin Tabon, kamusta mga pamilya Dumipig? Kay Nanay Del. Kay, good morning man kay Lat Triv. Good morning. Comment siya nga, good morning, for request Rima Bad Song. Mga bata, magkadto na kita sa aton nga review sa nanligad niya Sabado nga nagatig-ulo ang gwapa nga reyna nga si Esther. Makitaan sa Esther chapter 1 verse 10. May isa ka dalaga nga nagangalan Esther. Siya isa ka Hudya pero nag-aista siya sa Persia. Ang iya tiyo nga si Mordasyo ang nagpadako sa iya. Ginarispito kag ginapamatian niya ang iya tiyo nga daw tuod niya nga ginikanan. Isa ka adlaw ang hari naghiwat sa selebrasyon.
para sa hari nga halin sa iban nga lugar. Sa sito nga mga tion, si Reina Vashti naghiwat man sa selebrasyon para sa mga babayi. Sa indi lang madugay, sang nahubog ang hari, siya nagsili sa iya sulugoon. Pakagtuan nyo diri si Reina Vashti kag nagasuksok sang iya korona para makita sang tanan ang iya kagwapa. Pero si Reina Vashti wala nagpati. Gani nangakig ang hari sa iya. Kang ginkuaan niya sang korona kag indi na siya ang reyna. Good morning kay Buni Tinya is watching. Good morning kay Hambal ni Ronaldin Tabon. God bless sa mga members sa tanan nga members ng Kaliling Baptist Church. Lalo na kay Pastor. God bless. Kay Ferdinand Magbanwa is watching. Kay Adrian Reconalia. Hambanya, good morning and God bless, girls. Good morning, Manat Angel. Sa kay Rex Gayanilog Gisolgo. Hambanya, good morning, Pastor. Kag sa mga young people, permigid kami gapamate sa programa via FB Live dere sa Talisay, Batangas. So, God bless and thank you, God, sa paglantaw sa FB Live. Sa kay Moreno Ginaldo, good morning, God bless sa inyo da mangkotani sa diin na ganit nyo station. Sa ano, sa diri sa Kaliling Baptist Church 94.3 FM. Good morning sa kay Mills Kabalatungan. Good morning sa imo kag kay Jovi ito na. Good morning. Salamat sa pag-shoutout. Praise God for your life. Be a blessing to others, young people, and to all kids and listener. Good morning. Kag kay Desiree Vergara Villarde. Good morning. Kag nag-comment siya nga, good morning ka-cute sa ila. God bless you all. God bless man. Jesus Christ.
before we proceed to our review ng ma-introduce na sa aton guest mo nga adlaw, it's Karen, kag may makanta siya sa isa ka ambahan. The stars shine down from heaven, and the rivers run into the sea, till the end of time forever. You're the only love I need. In my life you're all that matters. In my eyes the only truth I see, when my hopes and dreams have shattered. You're the one that's there for me. When I thought you were, I was dead, and I will never leave you. I need you. Imagine me without you. I've been lost and so confused. I wouldn't last a day. I've been afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is now worth a while. I can't imagine me without you. When you called me, I was falling. You have lifted me back on my feet. It was like you heard my calling, and you rushed to set me free. When I found you, I was blessed, and I will never leave you. I need you. Imagine me without you. I've been lost and so confused. I wouldn't last a day. I'd be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is now worth a while. I can't imagine me without you. When I found you, I was blessed, and I will never leave you. I need you. Imagine me without you. I've been lost and so confused. I wouldn't last a day. I'd be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. Life is now worth a while. I can't imagine me. I can't imagine me without you. There's no one else who lifts me up and gives me water from the well. But there's a hole that seems to drain it all away. And once again, I'm left in fear and doubt.
when my strength is crying out. So here I am again, willing to be open up and broken like a flower in the rain. Tell me, what have I to do to die and then be raised, to reach beyond the pain like a flower in the rain? The evil wind, it blows a storm to rock my world. Just when I think I'm safe and warm, I'm led astray. But too easily, it's always hard for me to say I'm wrong until I know I can't go on. So here I am again, willing to be open up and broken like a flower in the rain. Tell me, what am I to do to die and then be raised, to reach beyond the pain like a flower in the rain? Lord, you have searched me alone. When I sleep, when day I rise, you're familiar with all my ways. Even the darkness will shine like the day when you look into my heart. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me, what have I to do to die and then be raised, to reach beyond the pain like a flower in the rain? Like a flower in the rain. Holy Spirit, what a comfort you are. Thank you, Karen. Thank you, Dai. Thank you. Next Saturday naman ah. Comment. Good morning, mga beautiful. Please shout out lang kay Luni. Thank you sa pag-ayos ang printer. Good morning, man, ma'am. Kay Ronyo Junaldo. Good morning. Kay Rona Ngagawatch. Good morning. Merla Mondilla Isguera Ngagawatch. Good morning. Kay Ma'am Yula.
nag-comment. Kanami igid sang voice ni Inday Karen. Yes. Kay Pastor Johnny Dayuno. Thank you, Karen. And thank you, Ma'am Fe Sabedalas. Thank you. Kay Jiro Lomo is watching. Kay Jenilyn Mendez Largado. Good morning. Honorable SB member Jenilyn. Jenilyn Medis Largado. Good morning. For it by the name of the Lord. For it by the name. For it by the name. For it by the name of the Lord. Continue na ta sa ton review. Bangod sa to, ang hari nangita sa bagong arena. Sa kadamo sa babayi, si Esther ang iya na pilian. Wala kabalo ang hari, nga si Esther isa ka Hudya. Sang naging reyna na si Esther, si Mordasyo nga iya tiyo ara permi sa gate sang palasyo para maka balita party kay Esther. Isa ka adlaw, si Mordasyo nakabati sang istoryahanay sang mga guard nga pagapatyo nila ini ang hari. Si Mordasyo nag-warning sa hari kagang hari wala na patay. Ang duwa ka guard ging bitay. Matapos ang natabo ang manugsugo sang hari nga si Haman nga ginarespeto sang tanan kag kay Mordasyo tungod wala gaalagad si Mordasyo sa mga Diyos-Diyos. Gani ginplano ni Haman nga pagapatyon si Mordasyo kag ang tanan nga Hudyo sa Persia. Gininto ni Haman ang hari para makapirma sa salutanan nga pagapatyon si Mordasyo kag ang tanan nga Hudyo sa Persia. Gani si Reyna Esther nangamuyo sa Ginoo kag ang Ginoo nagatag sa iya sang manami nga paagi agud maluwas si Mordasyo. Si Reyna Esther nagagda sa hari kay Haman nga isa kasalo-salo. Nagpasugot ang hari kag nagpromisa ini nga biskan ano ang pangayoon ni Reyna Esther iya iniiyatag. Pagkabwas si Haman nagkadto sa hari para mangayo sa permiso nga ibitay si Mordasyo sa tunga sa madamo nga tawo. Pero naunahan siya sa ngari na mangkot. Ano ang nami igatag sa isa ka tawo nga nagluwas sa akon sa to? Nalipay si Haman kaya biniya siya ang hatagan sang reward ganyang iya sabat nga ini nga tawo. Dapat pagasuksukon sang korona kag manami nga bayo kag pasakyon sa kabayo para makita sang tanan. Ang hari nalipay sa sabat ni Haman gani nagsiling ang hari. Pagahimuay ni kay Mordasyo baylo sa iya pagluwas sa akon. Nangakig si Haman sa kay Mordasyo. Sa hindi madugay si Reyna Esther nagsiling nga handa na ang salo-salo. I love him so.
Samtang nagkakaon sila, ang hari namangkot kung ano ang gusto ni Reyna Esther. Madasig nga gintudlo ni Reyna Esther si Haman kaginsugid niya sa hari ang malain nga plano sini. Kag sa tanan nga Hudyo. Bangod sa to, nangakig ang hari. Kag bangod sa to, naghimos ang kasuguan ang hari. Nga ang tanan nga Hudyo, pwede na ipakibato ang kaugalingon. Kag si Mordasyo, naging isa kamanog-sugo sang hari. Kag asla subong, wala na nalimtan sa mga Hudyo ang pagsagop sa ila sa isa ka reyna nga gwapa nga nagangalan Esther. Lord, oh, do Lord, oh, do remember me. Do Lord, oh, do Lord, oh, do remember me. Do Lord, oh, do Lord, oh, do remember me. Way beyond the blue. I've got a home in glory land that outshines the sun. I've got a home in glory land that outshines the sun. I've got a home in glory land that outshines the sun. Natapos na natin review ang story last Saturday, subong magapamati naman kita sang bagong story nga nagatig-ulo si Daniel na Bihag. Ini nga istorya nagalin sa pulong sang Diyos nga amo ang Biblia or ang Bible, kag makita ini sa Daniel 1-2. Si Daniel kagang iya tatlo ka mga friends or abyan nga naga-star sa Israel. Isa kaadlaw, may isa kadakilang hari nga nag-abot sa ila syudad kagikuha ang tanan nga maalam nga bata nga lalaki. Ang ini nga hari may malaba siya nga pangalan. Iya pangalan si Nebuchadnezzar. Kag siya ga-star sa isa kamalayo nga lugar nga ginatawag Babylonia. Ang mga bata nga lalaki ginakabig sang insyakto sa Babylonia. Ginpili sang hari ang mga maalam kag pinakasagad nga bata nga lalaki halin sa tag sa kalugar sa kalibutan. Ang iya gusto tuluan sila sang lingwahe sang iya ka Babylonia para sila maging maayo nga sulugoon sa kaharian. Manamit man ang mga pagkaon. Ang pagkaon sa mga bata nga lalaki amo man ang pagkaon sang hari. Pero si Daniel kagang iya mga friends hindi gusto magkaon sang pagkaon nga ginahalad sa mga Dios-diosan. Nagpromisa si Daniel nga hindi siya magsuway sa Dios. Ang Dios sang Israel nagsugo sa iya nga mga tawo nga hindi manghilabot sa mga idolo kag Dios-diosan. Si Daniel nagpangabay sa siling Aspenas ang pangulo nga opisyal sa pagbulig sa iya kung pwede hindi sila pakaunan sa pagkaon nga ginahalad sa Dios-diosan.
So, good morning kay Ma'am Rona nga nagpa-shoutout kay Ma'am Fez Abidalas nga teacher ko sa math when I was 4th year. Na-miss ko na siya. So, kay Ma'am Fez Abidalas ka pa-shoutout kaga pangamusta si Ma'am Rona. Sa kay Tita Frilen Ferrer Panela, thank you for watching. Pero si Espenas na hadlok sa hari nga ginsingganan niya si Daniel. Ang hari nagpamatuod kung ang inyo pagkakaunon kag pagkainumon, pero kung ang inyo lawas hindi magpareho kaayos ng lawas ang iban, basi ipapatay niya ako. Gani, si Daniel nagkagto sa gwardiya nga ginbutang si Espenas kag nagsiling. Abi, tilawi kami nga sa sulod 10 kaadlaw nga pakaunon lang sang utan kag painumon sang tubig. Dayon nagsugot ang hari nga tilawan sila sa 10 kaadlaw. Sang matapos ang 10 kaadlaw, mas maayo pa ilalawas kag mas babakod sila sang satanan nga nagkaon sang kalaunon sang hari gani halin sadto ginpadayon sang gwardiya ang pagpakaon sa ila sang utan baylo sang kalaunon sang hari. Ang mga bata nga lalaki gindayaw ang Dios. Ang Dios ginawardan sila. Hinhatagan sila sang Dios sang kaalam kagasagad sa mga buta nga ila dapat mabalan. Kag si Daniel, ginhatagan siya sang kaalam sa pagsaysay sa mga palanan awon kag mga damgo. Isa kagabi, ang hari nagdamgo sang malain. Ginpatawag niya ang iya mga manughimalad, mga madikero, mga babaylan, kag mga manginalamon. Sa pagsaysay sa iya sang damgo, nagabot sila kag nagtindog sa atubangan sang hari. Kag nagsiling siya sa ila. Nagdamgo ako nga naghatag sang akon sang libog. Gusto ko mahibaluan kung ano ang kahulugan sini. Nagsabat sila sa hari. Kabay nga ang mahal nga hari magkabuhi sa gihapon sugiri kami sang imo damgo kag isaysay namon ini sa imo. Hindi, kamo ang magsiling kung ano ang akon damgo. Kag isaysay inisakon. Kung hindi kamo akon ipagapatsyon, kagubaon ko ang inyo balay. Pero kung mahambal niyo ang akon damgo, kamo may reward sa akon. Pero wala ni isa sa iya ang nagapagsaysay nga nakabalo sa damgo sang hari. Ang siling sang tagasaysay sa hari. Wala ni isa sa ibabaw sang duta nga magasugid sa imo. Bisan ang pinakadako kagamhanan nga nagapangamuyo sing subong sini sa iya manughimalad, mga majikero kag mga mahin alamon ang imo ginapangamuyo mahal na hari, tama kabudlay nga wala sing makahimo sini sa imo kundi ang mga Dios lamang kag wala sila nagaistar upod sa mga tawo. Tungod sini nangakig ang hari kag nagmando siya nga pagapatyon ang tanan niya mga palamangkutan sang hari sa Babylonia. Gani nagmando ang hari nga pagapatyon sila tanan kag upod kay Daniel kag iya mga abyan. Gani si Daniel nagkadto kay Ariok, ang pangulo sa mga gwardiya nga ginmanduan nga pagapatyon sila. Tungod sa to, nasugid sa iya si Ariok sang natabo. Si Daniel nagkatugilayon sa hari. Agod mangayo sang tion para masugid ang damgo sa hari. Nagpuli si Daniel kag ginsugiran niya ang iya mga abyan. Ginsilingan ni Daniel ang mga muyo sila sa Dios para isaysay sa ila ang damgo sang hari. Sadto nga gabi, ang misteryo ginpahayag kay Daniel.
Gani gindayaw niya ang Diyos sa langit, gani si Daniel, nagkadto kay Ayok, kaginsilingan si Daniel. Ini, hindi sila pagpatsa dala ako sa hari, kagsuguran ko siya sang iya damgo. Gani si Daniel, gindala sa tubangan ni Haring Nebuchadnezzar. Kanagsiling siya sa hari, mahal nga hari, wala sing mangin alamon, majikero, manuggimalad, o kon manugpakot nga mga sugid sa imo, sana. Pero may Diyos sa langit nga nagapahayag sa mga misteryo. Ginsiling ni Daniel kung ano ang kahulugan sa damgo sang hari. Sang nabatian ni Haring Nebuchadnezzar, ang kahulugan sang iya damgo, nagluhod siya sa tubangan ni Daniel. Kang nagsiling, tuod gid ang inyong mga Diyos, nga gabanaw labaw sa tanan. Pagkatapos ito, si Daniel ginimo sang hari nga dakila kaginatagan ini sang regalo. Siya man ang ginobra nga tagapamahala sang Babylonia kag leader sang tanan nga nagapatayo, nagapayo ng hari. Tapos ang aton nga istorya subong nga Sabado nga nagating ulo si Daniel Nabihag. So mga ate, tapos na aton story. Ano ang inyo natun-an, mangkot ko? Pero ma-share ko anay ako una. Nang ang ako natun-an sa story about kay Daniel, ang biskan ano imo himuon, dapat i-praise gid si Gadia. Nga biskan ano ka budlay sina nga work or ginghatag sa imo nga problem ni God, nang kabalogi siya maghatag sa imo sang solusyon, kag dapat i-praise mo siya tapos sina. Ikaw ate Kaisi, ano imo natun-an? Ang ako niya natun-an mga ate, dapat simbahon ta ang Diyos nga buhi kag labaw sa tanan. Pares man kay Daniel, di ba ang iya ginatuhan ang Diyos gid nga buhi, tapos naghambal man siya nga hindi niya kuno pagsuwayon ang Diyos. Tapos ang nangamuyo diba si Daniel para isa-isay sa ila ang damgo sang hari, may misteryo nga ginpahayag kay Daniel. Diba siya ang nakasugid kung ano ang kahulugan sang damgo sang hari. Tapos ato, dahil kay Daniel na-realize sang hari kung ano ka-powerful ang Diyos na ginasimba ni Daniel. Ang ina nga Diyos, siya na ang buhi kag labaw sa tanan. Ikaw ya Ate Kasi, ano imo na same lang man sa kay Ate Kaisi, kag tanan kita ga pareho gid sini nga kalibutan, kag wala ning sang isa nga labaw sa tanan. So ako naman, na-share ko sang natun-an ko sa sini nga story. Ang natun-an ko di is obey lang gid ya, ma-obey lang kita sa Ginoo biskan ara ta sa struggles or ano na ang mga problems na ginaagyan ta, obey lang gid sa iya. Kay di ba ara gani sa kanta nga, obedience is the very best way to show that you believe. So obey lang kita sa Ginoo every time and praise him.
safety kids, nagapamati gid kamo kun maayong aton ginahimo diri sa kalibutan. Malipay gid ang Ginoo. Kung nagapamati kamo, iambal ini sa Ginoo. Lord God, nagapamati ako nga si Jesus napatay para sa akon mga sala kag subong na bannaw. Patawara ako sa akon mga nahimo nga sala kag subong sulod ka sa akon tagipusoon. Para ako magaagom sa bag-o nga kabuhi kag maupod ta ka hasta mintras. Buligi ako nga mga buhi nga parya sa imo bilang isa nimo ka anak. In Christ's name, amen. So, subong naman makadtuta sa aton nga memory verse. So, mga ate kag mga bata nga gapamati kag galantaw, ang aton nga memory verse sa sining nga adlaw is makita sa Daniel chapter 3 verse 17. Our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace. Antes kita magtakop sa aton nga programa, ginapangabay ko sa ati Kasi sa ating closing prayer. Sige mga muwi kita, idoko ang ulo kagipiyong ang mata kay mga muwi kita. Our most gracious and loving Heavenly Father, we thank you for giving us this day na nakopdanay naman kami liwat sa pagtuon sa iyong mga pulong. Salamat Lord God sa bagong lesson nga namo natun-an. Bless all the listener and viewers from different places. Bless and use this program, Lord God, to spread you for gospel all throughout the world. We bring back all the glory and honor in Christ's most precious name. Amen. Tamyaw ko daggali si Ronaline Tabo ng banya Keep It Up Young People ng Kaliling Baptist Church. God bless you all. God bless you. Kag salamat sa inyo pagpamati sa amon nga matahom nga istorya. Kagkabay pang may natun-an gid kamo sa aton nga story nga gatig ulo si Daniel Nabihag. Magaobdanay naman kita liwat sa sunod nga Sabado alas 9 sang aga diri sa Bible Storytelling Program. Ako si Ate Nicole. Ako si Ate Charity. Kag ako naman si Ate Cassie. Kag ako naman si Ate Kaisi. And you are listening to 94.3 FM People's Radio of Kaliling, saying, for we know all things work together for good. Once again, good morning. Stay safe. And God bless everyone. The hearts and soul of people echo in moments they create as the People's Station Radio 94.3 FM continues to entertain and teach and excite in your home, in your car, in your hand. We are the People's Station 94.3 FM, People's Radio Kaliling.